Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. All the listeners nga malabutan sini sa atong waragwagan sa bilog nga syudad sang Bacolod kag syempre sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag ang galantaw sa aton sa FB Worldwide. Wow! Matahom nga daw subong October 24, 2021. Kag-ari naman, igadulong namon sa inyo ang ining palatuntunan, ang Get Closer sang aton nga pinalangga nga Honorable Congressman Greg Gasataya. So, ari naman, Get Closer, no, kay ginapalabot niya gid sa inyo in his little way. Kag maski amuning may pandemic, get closer bang gyapon. Kay para mga ang tagsa-tagsa may inspirasyon, may masiling naton nga may pag-asa. Okay. Kaga aton galing nga ginatamyaw dang aton nga station manager si Aksyon Nona Di Maala Magbanwa. Kagang aton nga of course aton nga news chief si Aksyon Rex Cantong. So sa tanan liwat mga nagapanyagada kag nagalantaw na sa aton, isa ka maayong udto sa inyo tanan. Si Rod Simon gyapon ang inyo makaupod kag dugay-dugay may aratang may isa pa gid ka congressional staff nga upod kag may dala man siya may ginagad siya syempre aton man masiling naton supporter sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kag babaloon talang gali kamo sang Bacolod City COVID-19 watch as of October 23, 2021, Saturday kagapon no. So ang new cases 77, ang new recoveries 22, kag may isang nagtaliwan. Well, gabay pa nga padayon talang gyapon ang liwat-liwat nga pag-remind sa ato ni Congressman Greg Gasataya nga dapat kita na mismo sa ato na lang kaugalingon nga muna mag-face mask, mag-face shield, kag syempre pa mag-disinfect most of the time, kag social distancing importante gina, kag magpa-bakuna. Well, salamat sa Ginoo nga nagagamay ang figure subong ni COVID-19 nationwide. Kag amo giniaton ginapangamuyo mo nga gabay pa nga madula na gini si COVID-19. Malayas na siya sa planet Earth. Makatuto sa Mars, sa Jupiter. Tatawa mo. Okay, so pero seryoso, dapat nga sundon tagin na ang mga minimum health protocols. Okay, kag ari na kag preparado na sila para hinunanon sa aton sa sinadlaw kung anong mga latest nga pwede iga-share sa tanan nga mga nagalantaw kag nagapamati sa aton subong. So, ladies and gentlemen, I would like to introduce to you sige lang, medyo may gina-follow up pa kasi syempre Domingo subong, maski Domingo ratsyada sa gyapon niya, bahala padayon gyapon syempre kay wala gidyaga unta trabaho ang congressional staff from Monday
to Sunday. Kay ti kanami nabalang masiling ta nga serbisyo nga tutuod di ba nga para sa pumuluyo sa syudad sang Bacolod. Okay, kag i-take ko lang yan yung opportunity para to greet my good friend. Of course, nagligad pa niya yung birthday, pero still the same. I would like to greet Rachel Pasaporte Calva. A happy birthday. Maski belated na pero may pahabol na iya mo. She's a very good friend of ours. And particularly ako, thank you so much, Rachel. Wishing you the best good health, and may the good Lord bless and keep you always. And ara ka daw sa North Carolina, I wish you're watching and listening to us. So thank you very much, Rachel Pasaporte Calva. Okay, ari na. Kung preparado na ang aton nga congressional staff, pag-istorya namon ang subong nga adlaw ang tupiko ta amo ang Dolly Tupad. Nga ti amo ginibalang importante sa sining nga tinion nga kabudlay sang pangabuhi. Ang gamay nga kantidad niya madako na iya mo para sa aton subong lain na gid. Okay, please welcome congressional staff Ronald Andrade. Nalda yung udto sa imo? Sir Rod, may ugto. And of course, sa aton mga tagpalamati man sa kahanginan, kag sa mga Facebook Live viewers naton. Medyo ang aton tingog, Sir Rod, nag-slow down gid gamay because sa mga i-report karon nga mga nangin aktibidades naton sa sini before magtakop ang sini nga semana. Kag of course, may ugto man kay Congressman Gregas Sataya, kay Mamayta, kay RD, kag kay Inday France sa upo naman sa congressional staff. Lord, Lord, gusto ko gid magpasalamat sa Ginoo kay because Amen. For the past weeks ni kabalo ko nga it was that a very a week of dedication, full of passion and service, and mabako gid Sir Rod nga haba ko ka-amazing lang bala sa Ginoo kay do wala ta pa ginapangayo ginahatag niya na. Amen. And do ko never ka lang ngayo nga wala iging hatag, pero you must have to really understand what are the things that you have prayed for. Kay mera may Sir Rod nga ginapangamuyo tang wala pa nag-abot because may purpose man si Lord. That's right. Yes. Ginambal mo gid si Lord, abi do ka nami guro mga muyo Yes. tabi. Lord God, sa sininga tinion nabay kami kag gabay para ka lang sa amon tupad. Tutuyi kami sa amon mga ginabuhat adlaw-adlaw kagabay pa Lord nga ipalayo mo kami sa mga malaing nga butang kag ara ka lang gid permi sa amon sa matag adlaw-adlaw namon nga padayon nga pagserbisyo. Kag sini nga programa Lord, tagai kami sang Heavenly Wisdom para mapaalinto namon sa amon mga tagpalamati kag nagalantaw sa amon ang impormasyon nga kinahanglanon sang tagsa-tagsa. Amen. Thank you, Lord. Okay. So, kailangan lang Lord na ano Amo na gani. Hambal ko gani ning kisa gahibi ko na Sir Rod kung magpulit ko bala nga lawig-lawig ang adlaw. Imagine Sir Rod before 7 matravel na kita kay kadamon na ta mga pumuluyong agahulat sa atol. That's right. Gusto ka inspirasyon malambla. Do amo na gina-share ko gid permis sa mga orientation naman Sir Rod. Ang tagline na wala ka Nescafe nga para kanino ka mabangon. Yes. Para kanino ka gumigising. Yes. Taga mo na bumabangon. No? Subong naman nga ako ya firm gid kayo magambal kag always ko gina-share nga para sa kampiyon kag tampat nga serbisyo ni Congressman Gregas Sataya. It has always been an honor to be under the umbrella of his leadership and the office, Sir Rod. So, Right. thank you, gid Sir Greg. Thank Amo you. na gani nga do gusto ko da nga makaupod ko bi one time ano gining Dolly Tupad ni nga nakanaming-an ko sang inyo nga pag reach out sa mga pumuluyo sang siyudad sang Bacolod. Okay, sir, anong mga update ta kay so far? I'm sure damo ka naka-in-store nga mga infos. Yes, para sa gid Sir tanan. Rod.
Actually, subong nga si Mana, wala ko kay kabalo nga Sunday na gali subo. Kito katamad gid kada mo sang aton ging tinguan nga makatuan because nag-release kita cheque Okay. sang laligad lang gid nga Lunes. Since nga Lunes, sa ging talikdan nga Lunes, October 18, 2021, sa afternoon, around 3:30 p.m. sa mga masunod nga barangay. So, regali sa Rod, nag-release kit yes, sir, Rod, nag-release kita cheque sa 17 ka barangays, no? Barangay 8, Barangay Mandalagan, Barangay 14, Barangay 13, Barangay 38, Barangay Sikang Airport, Barangay 10, Barangay Alihis, Barangay 27, Barangay 20, Barangay Montevista, Barangay Estefania, Barangay 32, Barangay 33, Barangay 6, Barangay 28, and Barangay 26. Wow, Yes. tanda mo! Kag bago ko magpadayon, gusto ko ipakilala man biyang Yes. imo diri upod. Okay, so Hapon sa inyo sa... pakilala ka niya, ano? Yes. Para dumas na, may pa rin madugang ang Yes. katako mo. Actually, daw, medyo, first ko ni nga, saya daw, medyo mahuluyaon. Okay. Pero, I never thought, Sir Rod, nga, kaysang laligad, nagabuli kita, no, sa CHED Scholarship, sa opisina ni Congressman Grega Setaya. And isa ka daw muon, mabla, Sir Rod, sa pila kalibo, hindi ko man masaulogid ang... Oh. Ang pangalan, kag ang tsura, tikis ako magsapak sila bala sa akon. Di, syempre, friendly, gid mo kayo sa tanan. That's why, pagkakita ko man siya, doon sa modo, naka-remember man ko nga naka-meet kami, nga naggato siya sa office. Yeah. Tapos, may opportunity pagit sa isa ka programa ni Congressman Grega Sataya ang pinyang Doli Tupad. So, atong palakpakan, si Ma'am Jonalyn Castro. Wow! May hapon sa inyo sa gapamati sa Action Radio. Ako si Jonalyn Castro. Actually, isa ako sa CHED Scholar ni Sir Greg. Wow. Nang dira ko ginano nga dako pasalamatan ko kay Sir Greg kay siya nang nagano sa akon kung hindi lang tungod sa CHED na wala gid ko katapos eskwela. Actually, nang every vacation day, ga-apply ko sales lady. Okay. Mga Chinatown, 88, Okay. Tainan. Tapos once mag-open na sang klase, amo na ginatago ko tapos amo na napa-enroll. Tapos one time ang teacher namon, actually staff ni siya ni Sir Greg. Wow. Si Miss Jabelinda Toon. Ah. Thank you manggali kay Miss kay one way man na siya nga na daw. I'm sorry, lagi the tuon siya. or kanoy? Kanoy. Actually, Kaya that, married na siya sir. married na Oo. siya. That's saya. Nano. Kay isang dalaga sa Yes. sir. Kanoy. Oh, Tapos kanoy, datuon, datuon. subong Ah, subong. married na siya. Though siya sir, siya ang way bala sir nga para makano ko kay Chet sa Wow, Chet. kanami. Kaya mo na sir, once magabot ang Chet, may lipay gid ko na sir ya kay simpre may deserve ko na danay, may serve ko na danay nga sa akon pa ko galingon nga maano ko na ya, malagaw-lagaw ko na maskin ka isa lang. Serve ko mga 200, pero ang other na nga ginhatag sa Chet, dako gid ang bayad, ang dako gid ang Bulig kabulig. mo? Yes sir, kay ang sa barato ang Bacolod City College pero once ang amon to mga libro, pliti-pliti, kag ang Xerox nga doon ginasave ko ginasirya. Mapati ka mo sir kag sa hindi ang kwarta nga gingatag ni Sir Greg. Malambutan to nga katuig. Wow, kanami. Believe it or not, Kanami. kay once ko sir, mag-ubra, hindi dahil basta-basta makita ang sir, ang kwarta. Correct. Ginano ko na sir ya, ga-apply ni ko sales lady, amo na sir nga. Kabalo ko mismo magtipid sa kwarta. Kung pwede lang Kabaloy ka mo Ano, sir? mag-apresyar. Oo, sir. Ano mga barangay ni ma'am? Barangay 28. 28, okay. Mga sir, pagkita ako kay Sir Greg, sir, dumatulol. Ako galing, syempre, doon ginapunggan ka lang kay para maka-thank you ko sang maayo, Yes. makapasalamat ko sang Oo. maayo. Kaya mo na, sir, pagkita ko kay Sir Greg, gusto ko siya, kasi galing, syempre, kaya this social distance. You wanna get closer to him. Oo, sir, galing, Oo. syempre, sir, duga. Gahalong ta. Oo. Gahalong lang, oo. Okay nga, tun nga gusto ko style daw, dapat mahadlok ko sa imo, dapat Oo, mahadlok ka sa na, akon oo. daw mo na blang guguba sa subungat paniyempo. Tapos, sir, Okay, tapos Ang sir, hindi ko ni makuha ang diploma sa Bacolod City College. O barato ang Bacolod City College, pero hindi basta-basta nga eskwelahan.
Kaya mo ni siyang the best nga eskwela nga. So, no, sir, daw mo anon ko, hindi ko kaya mag-ano. Pero once pag ano, bakal sa college, number 1 nga eskwelahan, maskin barato lang eskwelahan. Galing mo lang na galing, hindi kami ka-afford. Kay papa ko sa untre, si ka-driver, mama ko la bandera. Tanong mo lang, wala gidyahan, no? Ara na nga, I always Oo. believe sang inabalang na Yes. silingtang, poverty is not the hindrance of success. So, kananinguha, kaya mo, Oh, sir. mambal ka si mama mo, labandera, si tatay mo, si ka-driver, ay, hindi ka kasiling. Basi pila kadlaw, isa ka nakamanggaranon, kag successful, kag ang nabulig sa imo ni Kong Greg, ibulig mo man sa iban. Amo na bala, no, kanami, no? So, nagpadayon ka, amo na bin nasiling mo nga si tatay mo, amo na, kag si mama mo. So, ano sa mga utod mo, nangin maski paano, Oo. kabalo ka mag-share, kami sobra ang natipid, oo, sir. oo. Tanan kami, sir, actually, ano ko mo, nang returning ko. Amo Oo. man lang doon ako kamangod. Nang ga-apply man sila kada bakasyon, ga-apply man sila mga sales lady, sales boy. Oo. Ang manghod ko, kita ko mismo, actual ko sa 888, gahahakwat sang labado, nga perte ka. Ano, sir? Sige Amo lang, na, amo sir, gina. at least may Oo. bunga, at least ako, maskin late lang ko nga nakagraduate, at least proud kami nga ba nga, si Papa may 3 na nga professional. Oh, wow. Daw madami naman kami man, amo nang budlay, gid amo na being the encore, I have to somehow magpakaiso. Kikisa sa testimony yung pagpasalamat kay Kong Greg. Di kita dumadalaman, syempre. Hi. Pero ay, ang putari pa, mag-break tani ka, dali pa patayon ka, kay Griton tani, mga friends na Okay. Okay, so, si John Anthony, thank you so much for listening and watching. Si Teresita, daw, mayuod to ko no sa tanan. Have a blessed Sunday from LA. Wow. Thank you very much to, si Tony Mark Mayo. Wow, galantaw sa subong ti dako ning dungog para sa aton Sir Jonald, no? Kag syempre pa si Judy Pelejo, thank you very much for listening ng Celia, Ana Sinoro. O sige Sir Jonald, basi may dugang ka. Hi. Wala ko kabalo kay actually it was just yesterday, Sir Rod, when we had our orientation at Barangay 28. And actually before bisita si Kong Greg nag-abot kiti sa kadamuon man sang iya mga engagement kiti miyara sa ginaprioridad man nga mga programa sa opisina, nagtinguha agad siya nga makakadto because personally gusto iya i-encourage ang aton mga manag-ubra nga ang ini nga pag-ubra bulig ini halin sa national government nga ginatrabaho ya. So gusto niya bala ipa-intindi sa tanan nga basta ka binuligay gaabot ang mga programa. So kagapon hindi kaya siya magpati sa Rod because samtang wala pa si Kong Greg nag-abot gatawa-tawaan pa kami because again, gusto natin mangin lighter lang gid bala ang mood. Kiti, hindi taman gusto magseryoso gid bala sa mga orientation. Kiti part lang ni gid ni siya sa aton nga pag-ubra. And amo to nakibot ko kay ti in the middle nga manugsulod si Kong Greg. Burst into tears na gid saya. Bako may gihambal ko ni nga malain sa iya. Bako na ano ni siya man. And then came the reason why because she never had really the chance to thank Congressman Greg Casataya in person. And came pandemic, of course, do wala ba chance nga. Pero again, God really never fails to let us be reminded of His grace. Nga, may mga tao, bala Sir Rod, nga pareho sini. Kiti, kabalo ka man sa story ko, Sir Rod. Siya, returnee siya. Ako, I waited for 3 years before stepping into college. Kiti, wala kwarta, Sir Rod. Natural na. And, Ako gani, suma ko yan. Suma cum laude ko. Kaya nag-graduate ko
high school, 1983. Nag-graduate yung college, 1993. Sumampung taon. Wala ko magna 9 years. Okay, para ma-lighter na kay medyo emotional na kamo. Kaya ako nga daan, pusong mamon man, mahibi. Mabuti ka ron. Natural na. Thank you, good. And then, ako yati, gina-share ko, openly, I am openly sharing it to everyone nga ang motabla sa nag-hembal, mga kapikadulin din niya upang para makatapos ka. Correct. There was actually a time when may ara 11 pesos na lagi siya 11 pesos so road akong plite sa Talisay pa ko eskwela from Bacolod kilala mo magsakay 3 kasalakyan layo. nakatuto hindi ko lagi dyan malimtan ako mga classmates because ako kaprang kagay ko sa mga professor ko na kung hindi ko ka-eskwela kasi ang habalon ko malang na wala gid siya nakapanglabas si nanay, wala siya suhol, hindi ko kalakat sa eskwelahan. Natural. Galuto-luto kami sudan, pero aga pa, wala pa binta, kitalisay pa ko, before 6 kinana ko na magbiyahe, wala kwarta sa road. Karuliti ko na. Sugaton ko na sa mga classmates ko sa Ayun po. Sugaton ko sa mga classmates ko sa terminal, sa Ceres, para lang prettiyan nila akong sa bata or mandalagan nga jeep para lang may pliti ko and then sila lang mapliti sa akon sa Ceres tapos ang mga professor ko na sa college ang mapapanyaga sa kusurod kay wala ko balon hindi ko gid ka malimtan you are always on my prayers and you're always with me wherever I go because I'm always trying to bring all the principles and values you're trying to instill when I was still in college. Hindi ko malimtan kay you were all really a part of it. I am just merely a representative of God's grace. Kay kumbaga, we're all here to really represent His love and to show to everyone that miyara bala sa road nga may mga instrumento nga ginagamit si Lord. Pares kay Congressman Greg sa tayo. I agree. Sorry, gid kay hindi ko mapunggan sa road kay yun na niya biyo. Ina pa lang ang imutong masiling natin na ginubra. Ginsis mo ang moment kay yun lang ang pagkakataon mo. Daw hindi mo na punggan ang imong bugso ng damdamin. Oo, sir. Natural ka katabo na. Sir, once nga pag-apply ko to, siyempre, ang mga sales lady mo ang tulok nila. Maragani nga sikaong ka lang, amon ka lang na, sipa-sipaon do ko nung wala mo na arrange, kaya alagyan na da kuno. Tiyan mo na, sir, pag-abot sang scholarship ko, tiyan mo na ihamba ko, I thank God, makasakay na ko ni jeep. Kay pagkuha ko ni isang, hindi man ni basta-basta nga nakagraduate ko kung ang lakat da sang init kag ulan. Always ko na na sir. Tinatawa subong masipa paano, little by little, you are now a living testimony nga naganatin ada matamati mo pagpangabuhi with the family kay upod man sila sa imo nga journey kay ti ang ginusar nga instrumento sa mahal nga Ginoo amo si Congressman Greg sa taya. So katahom no. Nagakos ka gid. Oo, sir. Duhakson ko gid siya tani. Sir, galing siya. Duhakson. Galing siyempre. Pero nakahibi ka gid. Oo. Ako hindi ko gid ba mapunggan, sir, ang emotion ko, sir, nga gusto ko magpasalamat. Gusto ko nga, sir, gusto ko ihambal siya nga, sir, ko hindi tungod sa imo. Wala na ko tani. Wow. So, ang kanami, no? Kagito to naman liwat bisi. Ay, dumahibi na tadi. Si Douglas Porter. Bawalin pa siya sa US, galantaw gito sa ato. No? Bata bala ni Dumdum ka na, kay Ma'am Donna Porter nga nagtaliwan naman. Ang bata si Douglas. Okay, hello si Janelle Salgado. Thank you for listening. Edgar Lehayan, thank you as well. To Raymar Hicano, thank you so much. Bawga monitor gid sa kuno sa aton. Salamat gid. Madam, salamat si Bingbing Cientos amuman. Okay, so
padayon nun taguro aton gid nga Dolly tupad for a while. Dali lang gid sige. mamahakay para hindi tadi maubusan oras. Kay maybe ko di karon. Correct. Mingit ko dan. Oh, natural na yan Anyway, emotion na to. Yes, sir. Rod, ang na-mentionan mo na to, si Kagawad Bing Bing Shinto sa Barangay 29. What? Good afternoon. Shout out sa taga Barangay 29. I love you all. Love gig ka mo ni Congressman Greg Sataya. And of course, sa aton mga Dolly Tupad beneficiaries nga subong nga gapadayon sang ilang nga community service as Wow. part sang pila ka adlaw nga pag-ubra sa Rod. Sa una nga ang barangay ko, barangay 6 man Yes, Si yes. Kagawad, Jason Ron. Yes, Sige man ang community Yes. service. Wow. Kag ginatingoan tagid maka-visit because gusto taman bala makita nga pabatsyag sa ila nga upod nyo kami nga hindi nila mapatsyagan bala sa road nga ang kabudlay kiti gusto ni Congressman Greg Sataya nga very light lang gid ni because ang aton nga goal is ipapatsyag sa ila nga ang bulig wala niya kauntat basta binuligay lang gid. When you say community service, kung taga-barangay size ko, dira lang gid ko yakutob sa barangay size. Ano yung muon ko, let's say, may araga panilhig ko, ganun ko Yes. sa palibot, no? Yes. Okay. So mag-an ka lang. yes, kag ti hindi kaya siling maglibot kit sa bilong nga bakolod kay ti syempre Sa imo lang area. yes, sa community yun lagit mismo. And amo tong na-mentionar ko sa pila na naton kakasting diri sa road nga amo ning pinaka the best nga chance nga makabulig ka pala sa barangay mo kay ti hindi sa tanan nga oras makahatagan ka chance nga makabulig. Correct. Sa baylo, mayara ka pa financial assistance bilang sweldo mo. Kag Sir Jonald, ano ko na mag-ubra, masugod ko ano oras? Actually, Sir Rod, we are giving the freedom sa barangay and sa beneficiaries to agree sa particular time. Pero usually, anong imo daw na nabalaan ba lang nga regular ng Yes, oras? 6 to 10. 6. Pagka 10, wala na? Yes, kaya 4 ka oras lang na, Sir Rod. Agad, dali. Hindi Yes. ko naka-intra. Maingtra ka, malabas kang Samtang nagapanilhig ta, kantahan ta. Yes. Abaw, masiling ta, gasinggitan ang bakolon ng Yes. kampiyon kagid sa edukasyon. Yes. Isa-isa pa ginamo kay nami, gid talaga tanan ga alalangot. Oo. Amo tong sa nagligan ni Correct. sabihanto din namo ni Ma'am Jovelyn Kanoy datuon na sa ganito sa bang kag ni Attorney Mark Mayo ato pa lang Kidney and Heart Yes. Specialty Center. Yes. So tanan damo gid nga scope. Ako nakabati ko ni sa amigo ko sa isaman ka radio station. Nya kampiyon niya si Congressman Gregia Ubraya gasalampa wala sige kay kanami kagatupa. Amo importante gatupa gabalik kid sa tao. Sir Jonald, yes, basta may siya dugang ka pa. Oo. Amo to, ginag-greet gid sila naton kila. And of course, ang aton mga focal person Sir Rod sa kada barangay kiti sila ini ko mga alter ego manaton nga gabulig sa aton. Correct. Like sa monitoring sang community service, sang aton nga and the work implementation. And actually, mag-una ni sa halin sa community service yes, nila sa ma'am. barangay Sir. 28. Okay, so- Tupad man ko, sir. Yes. Yes. The best kaya si Kong Greg, sir, ya. Way labot nga chad ko, gimpasulod ya pagid ko sa tupad tulong. Yes. So, amo ni Sir Rod because na-qualify siya kay tungod nga ti subong ang aton mga amo to gina na-mention na riya sa ging applyan niya bala di tama na ma-deny nga nang buhin gid tawo kag ti Correct. kinahanglan gid mang layoff kay ti wala man bala kita ti isa ni siya sa mga nawadaan gid sang ubraman Meron kag kang ibang gambal nga pangpiyantihan. sa pito kadlaw katatlo ka lang magsulod. Yes. Budlay na kita subong. Budlay na gid yan. And you know what, Sir Rod, ang pinaka Kamu ya pito kadlaw. 24/7. Kapisan niyo yan mo wala kay inyo mo na kabubuton mo. Yes. Kay gapakita si Kong Greg sang iyaman nga manami nga ehemplo sa aton tanan. Yes, kaga nga mo lang kada permi nga mantra ya Sir Rod. Aside to sa para kanino ka bumabangon, kami sa mintras kinala ng serbisyo sa opisina, nagatingwa kami magbangon sa dadlaw nga tanan. Kiti amo ning way namon, kiti masarap na Sir Rod. Kapisan kay Congressman Greg Sataya. Ay. Man of action kita. Yes, Pero oo. mahipos. Yes. Kasi yaga si Kaya wala. naga-flaunt ko na Yes. hipos kanami. Kami na nagani ka panugid sa Sakto mga pagit, sir. ibang nga tao para anyway.
And you know what, Sir Rod, may share lang gid kami gali. Ang iya ning work pagid aside sa sales lady siya kaga store helper. Gabi baligya ni sa Sir Rod. Sige, ma'am, igo pwede tayo share. Multitasking man siya gali. Actually, oo. I'm sorry, ma'am, if you don't mind, married ka na, hindi pa. Hindi pa, sir. Gabulig ka sa pamilya sa bong. Nang may partner ko, pero gabulik sa family. Okay. God Pero bless hindi- you. number one family ko. Okay. Yes, ma'am? Nang, sir, way labot nga gasils lady ko. Siyempre, baligya-baligya man kami kay si mama ko, baligya man puto. Ginadala ko na akong kisa sa eskwelahan, malibot ko, mga classmate, tagduwa lang kapiso. Ay, Siyempre. karato! ang isa kaputos, ginadala ko ng mga 3 kaputos, maubos ko na. Ti baligya ko tayo sa isa, tagduwa kapiso. Ti, siyempre, daw naluoy, may mga classmate ko, baklan ko nila. Ti, mama ko, ay, thank you, may pang-paserox naman ko ni. Oh, no. Yan, may naman ko ni. Kay, may kwarta ko na, sir. May mga 20 pesos mara ko na. Wala gyud ko nagapaminsan nga masakay ko, may baklon ko. Ang ara gid sa maminsaron ko number 1, mapaserox ko ni, taguon ko ni, kay ako ni gamiton. Kay another Xerox naman ang gamiton sa Kaya ang mga sir, sa wala gyud ko libro, wala ko inugbakal mo na ganing dako gid ang papasalamat ko kay Sir Greg nga Yaran niya ko kay Simbre, nakabakal ko libro steno. Amo gitong number 1 nga nagbakal gid ko dayon. Wala ko nga ilagang niyang ko, ko. Yes. Amo gid dayon namang once nga nagsulod sa mind ko nga ibakal ko na sa pinaka-importante sa eskwelahan ang libro kag ang iban ibayad sa eskwelahan. Kag simpre ma-jamming-jamming ko kadali maskin kadali lang. It's prioritizing things. So, katahom, no? Ma'am, if you don't mind, ano ka na subong a year sa, college? Fresh graduate ko, sir. Oh, wow. So, Bachelor of Science in Office Administration sa Bacolod City College. Yes, diba? Ate sa admin ka namin, no? Ito ka, bigat. Hindi sa mga Oo. office administration yung kurso, Sir Ron. Do ako makulbaan na tahaw. Kanami, no? no? At least subong fresh grad ka. At the same time, you are still helping the family and syempre, nagakangay man kag sales lady ka. Tapos? Sales gabaligya. Amo na yung mga part-time kung may mga... Ang bags mo. Ang bag, ga-online, ga-order ko na. Kung mag-abot ang parta kay Kong Greg, mangita ko na sa Shopee, barato, baligya ko. Do patungan ko lang gamay. Tapos way labot, mga teacher ko bagid kay si papa ko kabalo magtahi, may makina. Ma'am, basi may bag kada nga guba zipper nang ako, nang ipakayo ko kay papa, ang yawat na lang. Oh, wow. Gano na lang, sir, na lang, do ang akong mind, do ga-explore na lang para makakorta ko. Kaya ang number 1 nga, kung galas sa eskwelahan. And be proud of yourself. You're now a professional. Thank you, sir. Kagid bala sa journey mo kung nagpadala-dala ka to sa mga medyo isturbo, wala ka ginaka tapos ang pag-eskwela. Congrats. Thank you. I take my hat off. Salud. so Grabe, no? much. Yes, Sir John. May tugang kapag kita kay... Imagine, kapag kita sa Dolly, tupad, no? Yes, sir. Kanamig Oo. namin sa Thank imo. you. Kong Greg. Kapisan-pisan gid sa imo. Yes. So, ato nagali iklarohon, no? Na-qualify siya because ay sama siya sa mga nadalon ubra sang subong. That's why ara siya sa Doli Tupad. And coincidence gini kaayo, Sir Rod, kiti ang pagpili sa liwat sang mga benepisyaryo sa kada barangay, ang barangay ang naga-identify kiti ila na kumbaga mga pumuluyo kag ti natabuan nga si Ma'am Jonalyn ang isa sa mga benepisyaryo nga nangin benepisyaryo man sang CHED scholarship naton. Wow, katahom. Kag nagapasalamat mo kung sang kapitan namon kay siyempre siya man na nila kung sinang pinakapigado. Thank you manggal kay Junmar Carpio Yes, Kap, thank you, Gid. Thank you, Kap. Thank you. Yes, Padayon yes. kita, sir. May ano pagiging mga barangay aton kakaladtuan for Yes. the next few Sige. days? So, kung inyo na makita sa aton mga Facebook Live viewers, may mga pictures kita nga ga-flash sa screen. Amo ina ang maging kantuan naton sa sininga simana sa aton nga pagpatigayon sa mga pagkinunanon o kanang orientation kiti Sir Rod before sila mag-work, may mga pahanumdum kita ginadmay sa mga
ito nga pag-obserba sa minimum health protocol, anong oras mo ubra, anong ubrahon. Kag sa rod, dugang ko to gali kagina, nga aside nga dira sila mismo sa ila komunidad, ang barangay man ang kahatag kung anong ubrahon. Pareho siya sa declogging, sa road cleaning, sa street cleaning, sa community gardening. Though, it's a very easy job and at the same time helping our community nga magtinlo, magtinad kag ti parte sila sa amo nga proyekto. Oh, kaya namin magmatinlo ang palibot. So sa inyo man nagyabong kabalik. Yes. Para sa basura. Kung hinahaboy ka Yes. kabalik mo sa aton. Oo. And Yes, sir. gadamo ang aton oportunidad nga mag papatsyag sa mga tao. Ngayon, hindi lang mga basura sa road, no? Nga mga galapta. Mga akig maning mga gapaninlo. Ito, syempre, para sa ila. Agi pa kabulaya, nagay namon. Tapos, kamuya, ihabol nyo lang kung sa diin. So, gadamo ang aton mga partner sa pagpahanumduman sa road sa tagsa-tagsa ka komunidad nga aton gid pagatinloan all the time mga aton nga palibot. Correct. Si Gerald Padilla, na. Bawa galantaw si Kagawad. What, good afternoon. Kamusta ka? Si Pamela, Doktora Platenya. Hello, may ngapon kong sa aton. Salamat, gid. Sila Bako. Si Elizabeth Malakagamala. Always niyang miga ko niyang classmate ko, gid ni. Kag regards kay Father Bong, ha? Kag sa tanan nga manuglantaw naton, ha? Madamo gid nga salamat. Ma'am Jonalyn, ba si may gusto ka i-shout out ani kadali? Yes. Gusto mo i-greet? Ginagrade ko na da ang mga staff sa kay Kong Greg. Okay. Nagapasalamat ko sa teacher ko da nga staff man da siya ni Sir Greg si Ma'am Jobelinda Toon. Isa ka man sa way nga ang nakasulod ko da. Thank you man ma'am sa kapitan namon na ano yang napasulod ako sa Doli Tupad Tolong. Salamat ka sa mama ko kay papa. Palangga ko kamo. Wow. Karami no. Ako na nga ma-inspired kita nga inabalang si Congressman Greg Estrada mabulig na siya sa isa ka tawo nga nagabulig man sa iya kaugalingon. Kaya ti kabudlay man ang gabulig ka to tapos na nabuligan mo pawala. Dapat Yes. mabulig sa makita ng aksyon ng development man balatani sa iya kung pwede. Yes, kag kanami Blessed Road because ang ining mga istorya gakone-connect siya. Kiti God's way guro of telling us nga ga-move siya in mysterious ways. That's right. And in silence ways nga never tabala ma-recognize throughout. Kag tapos di ang mga instrumento yan parehas kay Congressman Greg Sataya opdan na si Attorney Mark Steven Mayo kay ti ang mga teknikalidad ginabuligan niya in terms sa mga papeles. So salamat gid Attorney Mark Steven Mayo. Kag kung tanawon mo Sir Rod, do ka kaswak lang bala nga mga detalye sa isa ka moment mabalaan mo nga tuod, amo ni ang epekto sang bulig, ang impluwensya bala sang bulig, duga ka transcend sa iban nga mga tao. Hasta nga ma-inspire mo sila nga magpadayon ka lang ya, pangmuyuan mo lang, bubuligay lang, wala gid problema. Malabot mo gid ang imo handom. Kaya isa pa effective ng leader si Congressman. Yes. Kay kabalo siya mamati. Yes. Amo nang namin siya. Maski sang dito kami sa piyak ng radio station, nag-shine gisaya na balang without him knowing, persi nga makita mo siya, lain bala, ay ala, nag-shine. Amo na ako namin na ubra mo, gagwa man sa aura, sa tsura mo. Ngayon na balang ini nga tao, mayo ni nga dala niya ginausoy. So amo nang in God's way, ga-shine kagid yan. Amo na bala katahom. So kanami gid sang istorya mo ma'am no na ma-inspired gid kami ba? Kag ti padayon gid mama hindi gid magkatipla nga base makibot mo bala kami ni Sir Jonald. Rod, pwede ka ka-MC sa sa kasal ni ano. Invite mo kami. Hindi nahabuligan sa pamilya. Oo. Anyway, sa liwat, ga-flash ang mga nagkalain-lain nga mga laragway o kung picture sa ating Facebook Live. So po, para sa mga nagamasunod natin ngayong katuan sa sininga simana. Una na dala sa Rod, sa gintalikdan nga Martes, Oktubre 19, 2021,
Miyara kita duwa ka batches ang aton nga pagrunanon sa Barangay 8 Okay. sa pagpanguna ni Cap John Magalona. Cap, good afternoon sa tanan pagin nga konseyo sa Barangay 8. Taga-diray ko sa una. Ayala na subong sa una. Yes. Tawag na naman, puta ka pre. Punta ka pre. Tapos di ang Purok Fire. Ara pa man Yes. Ang namin pag-isurod because nang wala kita pabaya sa pagpahanumdum sa minimum health protocol because ginto nga sila naton sa duwa ka batch kay ti ang Barangay 8 ng gusto naton nga mangin plastado gid ang mga tawo nga ti may social distancing gid. That's right. Kag next sa afternoon may ara man kita duwa ka grupo, duwa ka batches sa Barangay Mandalagan. Amo na siyang ang isa ka alauna kag isa ka alas 3. So nagapasalamat man kita sa mga sentimento nga aton nga nabatian kay ti bonus kayo sa amon mabalaan nga ang bulig sa opisina ni Congressman Grega Sataya ginabulig nyo man sa inyo da panimalay sa mga abyan nyo manda kag salamat gid kiti amoy ni surod ang kumaga ang fuel sa aton gasolina ta para Correct. adayon tani baala na da di ba la surod next pagka 4:30 or 5 p.m. nagkatuman kita sa Barangay 14. Okay. So, madamot-amog itse sa kadlaw because ang gusto gini Congressman Grega Sataya matapos gida yun, agud makasugod sila tanan. Kag di, sooner or later, mahatag na sa ila ang financial assistance nga kinahanglan nila. Correct. Kaya pa da, yun sa pangita pundo mo. Yes, amo na. Last, sa gitalikda naman nga Miyerkules, Oktubre 20, 2021, sa tapna sang alas 8, asang aga kita nagpatigayon man sa pagulunan sa Barangay 13 ako sa Barangay 13 sa pagpanguna man no amo to gali kagina sa sa Barangay Madalagan sa pagpanguna ni Cap Baby Par o ni Cap Pareño sa Barangay 14 ni Cap Carl Jan Magno. Cap, good afternoon. Sa Barangay 30 naman kay Cap Tanya Familiaran. Cap, salamat gid. Pagka 10:30 surod, nagkatuman kita sa Barangay 38 sa pagpanguna man ni Cap Hiner Agpalo. Cap, good afternoon kag sa mga benepisyaryo naton sa Dalitupad. Pagka afternoon, di medyo puno-puno gid surod, duwa man ka batches ang aton ging tinguan nga Morient sa tapna sang alauna kag alas 3 sa Barangay Singkang Airport sa pagpanguna man ni Kapitan Rosino Distrito. Cap, good afternoon, salamat gid. Pagkabuwas sunod pagkawibis Oktubre 21 sa tapna sang alas 8 alas 9 kag 10:30 mayara kita sa Barangay Alihis. Salamat gid gali kay Cap Deo Gracias de la Vega sa akomodasyon kag sa mga pumuluyo dito nga nagpabatya gid sang suporta kay Congressman Grega Sataya. Kanami gid batyagon nga sa simple lang ang mga butang nga ini nablang mamis ka nga padayon nun taniya. Padayon. Ayun kaya next pagkahapon naman surod nagpatigayon man kita sa paghinunanon sa tapna sang alauna sa Barangay 27 Okay. sa pagpamuno naman ni Cap Freeman Madalag. Cap, good afternoon sa imo, salamat gid Cap. And pagka alas 3 surod nagpadayon kita sa paghinunanon sa Barangay 20 sa Barangay 20 sa pagpanguna naman ni Cap Edward Yi. Good afternoon Cap, salamat gid sa pag-akomodar mo sa amon dira. Ang Barangay 20 amo ni siyang lapit nga Barangay Hills Road sa City Health. Next, pagka alas 5 sa road sa hapon nagkato sa Barangay Monte Vista. So medyo madamo salamat gid. Home site na. Yes, home site naman nga part kay Cap Gloan Tambasin. Cap, good afternoon. Grabe gid no kay nablang past 5 na niya mo. Off na ni sa work puro ara tagyapon. Kasi gusto naton nga mapahanumduman sila kag pagkatapos sina makasugod gilayon sa pag-ubra. And Friday morning surod nagpaktikayon man kita sa sa duwa ka batches man sa pagulunanon sa Barangay Estefania sa pagpanguna man ni Cap Engineer Jerry Tingson. Cap, good afternoon, salamat gid sa imo pag-akomodar sa amon. Miyara kita sang tapna sang alas 8 kag alas 10 sang laligad nga Biyernes kag sa pagkahapon surod nagpatigayon man kita sa paghinunanon sa alauna no Barangay 32
Kay Kap Bibuyak, good afternoon Kap. Salamat gid sa suporta sa pagpalangga mo sa amon kapag ako mudar. Salamat gid. Ay, ginasiya to. Yes. Si Captain Biboyap. Yes, kag supportive gid kay Congressman Grega Si Sataya. Kapitan Engineer Tingson. Yes. Kamsin yan man na. Ay, duod ka sa Roy? Sa Anong may Fortune president sa Fortune, Talisay? Ay, duod ka? Yeah. I mean, Talisay siya ang nangin presidente sa bilugan nga Kamsi. Hindi ba may 4 campuses Yes, ta? yes. Talisay, Fortune Town, Alihis, Binalbagan. Binalbagan, oo. Sige sir, padayon Okay. Anyway, sa pagpadayon, pagka alas 3 ang hapon, puno-puno, gisurod, no? Nagkaturo sa barangay 33. Wow. Sa pagpanguna ni Kap Jan Malayang Kap. Ari man si Kap Malayang, bala ka very humble nga pagkakapitan. Salamat gid Kap kay do hindi mo bala mapatsagan nga ay kapitan ko wala ginakomodar kita. Worker gid saya. Yes, salamat gid Kap Jan Malayang. Good afternoon sa imo da. Sa mga pumluyo manda kag staff. Sa pagkatap na sa alas 5 sa road, grabe na gid niya niya. Barangay 6 kay Kap Rudy Baido sa imo dalapit. Purok ano ko so una man kay-star ko da, purok Azuzena. Baka bugas na da mo. Azuzena. Asagana, muna mga ngal. Sa purok. Tapos, And then of course, amo to kagapon ang Sabado sa Sabado kag Domingo sa road. Pero before kita nagpatigayon sang hapon sang paginunanon sa barangay 28 sa Ila ni Ma'am Jonalyn, nagbisita kita sa Makadali sa barangay 14 sa pagpanguna ni Kap Carl Jan Magno kag ni Secretary Altea Rose Maniaco sa kay ta Cecilia Nuscal, kay ta Maribel sa Tamagno, ging akomodar kita nila sa pagbisita sa mga pumuluyo nga naga-perform sa community service. And nagapahanumduman kita nga pag-ulan, panguna kita gambal nga mag-ulan, pasilong, hindi gid pagpiliton nga mag-ubra because mas gina-prioridad ni Congressman Grega Sataya ang ikamayong lawas nila. Ano right. mo ng financial assistance kung magmasakit ka sa road, di Correct, ba la? we cannot afford to get sick. Ang muna bala sa subong at tiyempo, hindi ta pwede magbalatian. Ang muna ganing katila ko to kagapon, istorya ko sa friend ko nga, nagabot na ba na ako, Rod? Basa siya. O tiyan bala paligo dayon, kikabudlay na bala. Don't take any chances. Don't let your guard down. Budlay na. So, amo na nga siling maski ka community service ka mo, kung gaulan, hindi mo magpakamartir. Kay mabudlay, magmasakit. Budlay nga taan nga, ginilanat ka lang, lain na. Yes, sir, may harap. Yes, amo to kagapon sa road, aton man ging panunuan nga maorient ang tanan ng mga taga Barangay 28 nato nga mga benepisyaryo sa tapna sang alas 3:30 sang hapon kagapon. No, Ano po, no? Yes. Ano nag-rapsada, walang pahinga, no? Wala. Ginawa, kagkaon lang ni sa road. Biyahe. Kiti si aton Congressman Greg Sataya, si Ma'am Maita, do sige man to, sige lang ta, kay ang aton deya muna mo. Ang siling sang bakulod non, kampiyon gid ang serbisyo mo. Yes. Ang siling sang bakulod non, kampiyon gid. Yes. Kampiyon gid. Do ka ma-proud ka gid balahaw. Oo. Yes. Greg Sataya, amo nang katahong mo. Yes. Ano na gidya, hilibay it's, may ara na sa tatak balaya. Nga, trabaho lang ta, padayon lang ta. Kanami, katahom. And ang ako lang siya Mambasa Road because kami man sa opisina, tanang nga staff, wala kami kay kabalo kung paano mamasulod ni Congreg sa schedule. Yung tawagan niya kami sa isa para paambalan lang nga, face mask ka mo ha, face shield ka mo, alcohol ka mo da, social distancing. Liwat nga. Yes, ang adlaw gina sa road. Buko si Congreg, grabe no. Ginatagitinguan niya, bilang labaw sa tanan ang pagserbisyo subo nga panahon sa pandemya, dapat lakutan gid sang paghalo nga grabe. Kiti wala pa ta kabalo sa road kung saan ni matapos. No, gani. Amo nang pangamuyo tagitanan. Nga gabay pa madula na ni si COVID. No. COVID-19 na tayo gid ang bilog nga kalibutan sang natabo ni sa aton subong di nalabutan ta sang pandemya. Yes. Oo. And sa dugang ko lang galing sa road no,
sa aton bala mga pumuluyo sa mga beneficiary naton mga pinamangkot sa further instructions regarding man sa iba naton nga mga pagsulundan sa pag-ubra, pwede gid maka-coordinate directly no sa aton mga opisyalis ng barangay, sa aton mga kapitanes, sa mga focal person because in terms naman sa work management sa road, mayroon ni sila direct na command man kay ti mayroon ni sila ning pagsulundan man kay ti gusto man nila nga bala ka sa road karami ni bala kay dili adlaw bala may mga accomplishment ni sila. Oh, wow. Kada dalan makita mo gadya tapos ginagreet ko manggali ang mga taga Barangay Alihis kato ako na sila dason sa aton nga pagbisita dito nagprangka gid sila nga gasugod sila alas 3 ang kaagahon Oh, sa pagpaninlo sang dalan. alihis, ti, o knowing. Grabe, no? Dako, ang bingat. Yes. Pero ti, do ka unholy hour pa man. Budlay ba lang natawag ta nga Yes. sa hindi maayong butang nga matabo. Kiti ara ka mo in action na ka mo as early as that. Yes. Wow. Kaya ang isa nila karason sa road, ayan, may hibi naman ko ni karon sa Ito road. lang, go ahead Ang isa nila karason because kung kagahon, do medyo libreng ila oras, kiti mapalibertad pa ng iban sa road. Okay. Mangumpra sa hinog baligya para pagkatapos ang ginadmay nga obra sa tupad, mabaligya naman para may Kaya kabudlay sang pangabuhi subong masiling tag dagiho mo siyempre kwarta. Yes. So kinanglan damo ka man ubra para Yes. nga daw malagas mo. Budlay oo. Manumdong ka pala kadaan sang ay ang balayran ko kuryente karon. Ay ang sa tubig ti kung may maintenance na pagidang Yes. imo ginikanan budlay. Amo na nga daw ga tanan nga padihot na ubra mo na lang. Amo na importante gina. So, una gani ako nga, una sang kaagahon, nara ka na sa radyo, graveyard ka man pala. Yes. FM kay 24 hours na mo. Pagkatapos mo, ma-off ka 6 o'clock in the morning, kato ka yun sa inyo balay, tulog ka lang kadali, mag-duty ka naman 11 in the morning till 1 o'clock. Then, pagka 1:30, ato ka na sa Paglaom State College pa na sa una. sa Talisay. Ako yan sa diri ko sa may Fortune Town na campus subong. Tapos, that time SSG president ako. Tapos, Editor-in-chief ako sa GPN Publication. Presidente pa ko sa GPIA. Sa Binuga Bacolod. Tapos sa Binuga Negros Occidental. No, multitasking na. Tapos pagkatapos mo off 8:30, pagka 9 o'clock, ato ka na to sa may Golden Field, makanta ka to. Hasta alas 12, kisa alas 11, balik ka naman sa radyo. So, it's Yes. more on natawag nga Yes. time management, kagupdan, magipangamuyo sa Ginoo. So, amo na ka namin, no? Action na, bar pa pala, ala kami, di ko okay na ha? Okay, kung gain lang kami, time is up. Okay, so, si Sir, si email ka pa, Sir John, yes. Dugang. Sa mga masunod nga mga barangay aton nagiggaligi na pahanumdum sa liwat sa gyap nalang kay Congressman Grega Sataya. Ining tsansa naton nga pagbulig sa barangay dako og nga oportunidad baylo sina ang financial assistance kag ti gusto yagid magpasalamat sa inyo kay ti hindi aman kamo maisa-isa istorya pero kabalo siya sa mga ginabitbit nyo nga istorya para sa sini nga eksperyensya kag nagapasalamat kami kay bangod padayon kamo nagapati, nagasuporta kag wala bala gapatublag sa mga pagtilaw sa kabuhi. Kag amo lang gining kanami sulod because sa tungas ang pandemya nga ini si Congressman Grega Sataya maglingi ka sa wala, maglingi ka sa tuo, sa atubang kag sa likod mo. Kuservisyo sulod. Correct. Kuservisyo lang. Hindi ito naman dulang bashers, pero Yes. yabaw lang sila Japon. Yes. Salamat. Yes, thank you Japon. Salamat Japon. We love you. Oh, si Bingbing Sientos. Bow! Love you, Sir John. Bow, propose sa imo. Kag suporta, kag buligid, kag siyempre, ara kami sa likod ni Kong Greg. Yes. Wow ka namin sa inyo, no? Si Janelle Salgado, thank you again. May udtok na sa aton. Kag shout out na sa Barangay 29 siling ni Bingbing Sientos. So, thank you, Gid. Kag sa tanang-tanang nga galantaw sa aton. Sir, may ara pang siyempre addendum da ano pa, Gid?
Ngati, siyempre, padayon ang Dolly Tupad. Yes. Sang pinalangga naton nga Congressman Greg Sataya. Yes. Amo na samtang gina-share nato no ang mga hitabo sa sini nga semana ning ginalauman man naton Sir Rod kiti si Congressman Greg Sataya gahipos lang ni pero grabe gini maminsar subong kiti gusto ya padayon lang gid bala ang pundo nga ini kiti damo-damo pa pwede mabulikan and nagapasalamat kay Congressman Greg Sataya Siluwat Kong, thank you. I love you. We love you so much. Yeah. Thank you, Gid Kong. Thank you. I love you. Okay, so... Thank you, Gid ha, sa imo time. Salamat. Salamat ngayon. Inabalang daw in a short notice. No, gusto ko man lang ma-share man kay siyempre kagapon do gusto ko gid i-share nga. Amo ni si Sir Congressman Grego, amo gin siya the best nga congressman. Damo na buligan. Kiti makarelate siya sa aton kabalo man tas ang iyang life story. Yes. Amo na kanami tampad gid balayaw. Wala na damo mga sakto ka gid sir, sakto ka gid. Ko gid na ako mismo naka-prove ko na. Makarelate sa aton kay inabalang masiling nga aton gid siya kag kita raman sa iya siya ano man bala ng salig man kiti ang iyang pagserbisyo mo na balang hashtag proyekto sa tawo no ibalik sa tawo kag amo na balang kampiyon nga serbisyo kanami gid padayon ta. Yes. So ka remember ka sang aton nga guest diri anay about sa congenital heart disease ka upod si Miss Mel. Oo. Yes. Gabaling nag-brave ko pero okay lang. Hindi na ako magibi kay maano na ta. Successful ang operation niya. Kay Baby Sofia, ay nag-post siya. So, ginag-greet sa galon natin. So, NFA Greta sa Facebook. Of course, kay Baby Sofia, so road successful ang operation. Salamat, Gid. Kapasalamat, Gid, siya kay Congressman Greg Sataya. And, hi na lang, Gid. Hi na lang, Gid. Thank you, Lord. Wow. Hi, thank you, Gid, so much. Kanami, This is Gid. too much to take, but we are just so glad, honored, happy, inspired, motivated, loved by Congressman Greg Sataya. Thank you, sir. Thank you. Thank you. Okay, so wala na to sa oras. Kag kanami isang ato nanging topiko. Kaupo natin hindi madugay si Action Ed de la Fuente. Yes. So before we finally go, maybe gamay nga parting words, ma'am, ikaw? Yes, ikaw, Danay. Thank you sa ang una-una kong pasalamatan ang Ginoo. Thank you madamo gid nga salamat kay Kong Greg. Madamo gid nga salamat Kong Greg. Hindi ko mataka magambal si mo. Thank you so much kay isa ka gid sa number 1 nga nakabulig sa akon. Kag sa family ko, palangga ko kamo. I love you. Wow. Sir Donald? Yes, ako naman personally, gusto ko gidya parabot sa tanan nga si Congressman Greg Sataya padayon nga nagatrabaho sang sincero, dedikado, kag inspirado, kag motivado sa tanan ninyo nga ginapakita man nga suporta. Kag padayon siya magapaninguha para ipakigbato kamo ang bilog nga dakpan sang syudad sa Bacolod sa Kongreso. Congressman Greg Gasataya. Thank you, Gid. Salamat. Kay Sir Donald, before finally go, I'd like to say happy birthday to Ma'am Rose Santa Ana Tubilia. Ay! Vice President sang Kamsi. Birthday. Vice President, this is Ma'am Bro. Rose! Ma'am Rose, Happy birthday kay Kamugali. Ma'am Rose, happy birthday. We love you. Wow, Ma'am Rose Tubilia, happy birthday. And thank you so much sa ngalan sang aton nga mapisan kag man of action Congressman Greg Gasataya. Ini si Rod Simon nagasiling madamo nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company.